ka mga empleyado nagpositibo sa drug test kag ginpatigayon sang Iloilo City Hall. Bukas si Mayor Jerry Trenia sa posibilidad nga ipaidalo man sa drug test pati ang mga opisyales sa barangay. Apang suno sa alkalde, kinahanglan nga matapos ang drug test sa mga City Hall employees antes pa man makapatigayon sang testing sa mga barangay. Nahibaluan, rekisito na ang drug tests para sa mga job hires, kontraktual, kag mga regular nga maluyag magpa-test. Libre ini, bangod mismo ang mga personnel sang City Laboratory ang nagakuha sang samples para sa test kits. Tapuson ta na aton nga City Hall, no? I-check ko kung pila pa kabilog. And then once matapos na sa City Hall, then we can go to the barangays. May anak pa man kita sa mga natawag na sa mga tests na available. Nakaprocure kita sa mga tests. Sa pinakaulihi nga data halin sa City Health Office, naglabot na sa 2,068 ka mga empleyado ang natest. 2,055 ang negatibo, samtang 13 ang nagpositibo sa drug test. Duha ang natukiban nga nagagamit sang marijuana, samtang 11 naman ang shabu. Suno sa alkalde, terminated na ang mga ini kag kinahanglan magpaidalom sa rehab kung luyag pa sa mga ini magbalik sa trabaho. Ang ginobra naton terminate sila, report to sila, and then they've been told kung makaparehab sila, and then they submit a negative drug test, balik naman sila sa service. May iba nga, like si Ninda Tinado, isa ka-driver, gusto yung gitani nga sigihon ang services, but mag-positive, why na kita nagakuha. So, i-terminate na ito sunti. Pag may negative na siya, balik na lang siya. Mangin regular na ang random drug test sa Iloilo City Government para masiguro nga matinlo ang records sa mga empleyado, ilabi pa ang ara sa fieldwork kag mga enforcement. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.